Kag posible nga ato paghihapon siya sa payag. Ay, kung pwede ko lang kuntani butungon ng tion para nga mag-aga na. Pero, daw amoy ning pinakamalawig nga gabi para sa akon. Sa bugos ko nga kabuhi. Ay, buwas, kadtuan ko siya. Bombo Radyo Bacolod. Number one! Paradyo Bombo! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ang number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balikin tabang sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bombo Radyo Bacolod. Number one! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 10. Mga kabyanan, yari kita karon sa aton nga paghatag na sang premyo sa mga lucky winners sa ginapatigan nga grand draw sang 1-2 Panalo Part 20 promo. Gipatigan ni sang December 25 no duman itong Christmas nga patigan kita sa aton nga draw. Yari ang tatlo ka mga regional winners no sang 1-2 Panalo Part 20 promo, no? Ang third prize winner nga si Sofimar Lapuos magabaton isang 5,000 pesos ni cash, kag ang second prize winner nga si Runa Villavert magabaton sang 10,000 pesos ni cash, kag ang first prize winner nga si Shedian Sayon ang makabato naman sang 15,000 pesos ni cash. Sa piyakalinya karon sa Studio B, si Bombo Franz Andrew Burgos amo maghatag sang ila sini tagsa-tagsa ka mga premyo nga cash. Sa piyakalinya, Bombo Franz Andrew Burgos, please come in. Morning. Yes, Bombodan, good morning. No? So today is Monday, Monday sa buong Bombodan. Kay subong kita maghahatag sang mga premyo no sa aton nga mga swerte nga mga tagdaog. Sa nagligad to Bombodan nga aton nga grand draw sang ako nadumduman to naton December 25 no 2021 ang aton nga grand draw sa aton nga promo nga 1-2 Panalo Part 20 promo te Bombodan kung nadumduman to naton sang December 25 te Merry gitong Christmas sa aton nga mga winners no. So subong ti hasta subong Merry pag ni Bombodan kay ila na gini mabato mismo ang ilang nga premyo no nga nagabalor Bombodan para sa aton nga third prize winner nga makabaton sang 5,000 pesos nga cash. Kag sa aton nga second prize winner makabaton sang 10,000 pesos nga cash. Kag ang aton nga first prize winner makabaton sang 15,000 pesos nga cash. So Bombodante, ang 5,000, 10,000 kag 15,000. Di mo pa na pala makita dito kabudlay kini pangitaon Bombodan. Pero naswertihan gid ang ini nga mga tagpasakop sa aton nga mga promo no nga especially sa 1-2 Panalo Part 20 promo nga naghulog lang sila Bombodan sa ilan nga mga sobre sa aton nga mga drop boxes with proof of purchase nga nang invalid ang ilan nga mga entries kag sila ning maswerte nga nagabutan o kung napilian bilang mga winners. But Bombodan hindi na naton pagpadugayon no. So ari na din aton nga mga winners no subong aga sang Lunes no last Monday of the month sang February no. Today is February 28, 2022. Bombodan. Last day sa February ba?
Yes, Bombudan. No. Wala na isang hukos-pukos ni ato ni nga mga pa-promo. Aha. Kay because Bombudan, plus may Facebook Live, kag may YouTube pagid kita, matan-aw ni sa aton nga mga viewers nga sa pagduhol gid sang matutuod gid nga cash, no? Ari na sa akon nga kamot kay sa tubang ko diri Bombudan, ang premyo nga mabaton sa aton nga mga maswerte nga mga winners, no? So Bombudan, ma-ascending kita, no, from third prize to first prize kita sa paghatag sa ato ni nga premyo. So subong Bombudanti, ato ni nga i-welcome ang ato nga third prize winner nga si Ma'am Sophie Marla Puos, no? Sa Purok Santo Domingo, Barangay Handumanan, Ciudad sa Bacolod, ang iyan ning proof of purchase amo ang Rexona, Bombudan. So palakpakan ta si Ma'am Sophie Mar. Congratulations. Oh, so Lipay sige gid. ma'am, good morning, no? Kamusta? Okay lang. Palapit sa akong di gamay, no? Hindi maguyuya kay imo na ni subong chimpo nga magpakita man sang imo dala nga beauty dala sa atong mga viewers sa Facebook. Excited man subong ma'am? Happy kagid subong? Happy again. Oo. So, ano by the way Ma'am Sophie, no, before kita maghatag sa imo ning premyo, ano gani ma'am aton nga trabaho ma'am? Sa sunod balay lang. Sa sulod sa ng balay lang. May bana na? May banana, may 3 na kabata. Tatlo na kabilog. Anong obra sa imo nga bana gani? Electrical. Okay, hara lang sa Prodein gid siya mama sa May, dra lang gid ba sa Handumanan? Oh, dira lang sa Sandumanan tapos may ginatawagan na siya kung may mapaubra. Okay. So pila na kamo katoy nga ano ma'am nga nag-off the night? And 16 years I think. Wow, 16 Tawi years. na. Tika, kamusta ang Valentine's Day? Wala na, nagpanyapon na sa balay. Oo, nagpanyapon lang, no? Okay, so ang kabataan niyo ma'am, pilang edad sang kamagulangan? 17. 17. Ang 17. ikaduwaya? 13 years old. 13 years old. Oh. Okay, so ang kinagot? Nang 1 year old and 1. 7 months. 1 year old. So, at least dako-dako ang gap. No? So, kamusta ma'am ang pag-eskwela sa mga kabataan? Kay do medyo modular sila subong? Okay, Modular okay sila lang. subong, oh. Okay lang ang ilang pag-eskwela. Galing kong kisa. Doon ginatama na sila mag-module-module. Kung mag-answer. Tika, kumod, reklamo man sila? Reklamo sila. Hindi. Na maibitar sa mga kabataan. Pasulaton, tikinanlan. Gata man sila chimpo sang ilaman gusto eh. Okay, sige no. Pero, ma'am, kamusta ang inyong sitwasyon subong? Kay amo ni kabudlay sang Kapigado, gid kayo sang sitwasyon na kung subong. Oo. At the same time, ang obra sa akong bana, kung saan lang. Tapos Oo. isa, gakaray-karay lang sa biyahe, tricycle, kung may karayan sa mga friends, siya upod, para maka-income lang kami everyday. Okay, sige. So, ma'am, excited ka na sa imong mabaton? Excited. Ila ka ng imong mabaton nga premyo gani? 5,000 pesos. 5,000 pesos. Sure ka nga 5,000 pesos? Oo. So, balikan to naton sa December 25 kay Grand Draw ina. So, pagkabati mo sa imong nga pangalan, ikaw ang third prize winner, kaano ka sa inyo balay? Pangugas ko Oh, pinggan. gasping. Tiga tutok ang sa radyo. Oo, gapamate. Kasi Pamati. naboradyo. Oo. Paglawag nga imo pangalan? Ang kibot ko excited doon siya gitan ko nagpalak-palak. Paano ba pagpalak? Paano pagpalak? Oh, nagambag. Tapos, ma'am, anong reaction sa mga kabataan mo to? Kag sa imo ba na? Kasyagit na Kibot sila. sila? Wala to akong bana. Kay gaubra siya. Okay. Mga bata lang ako nupod ko. Sa balay. Ika, balo ka kung nadumduman mo, ano tong adlaw? December 25, tomorrow, Christmas dito. Oo, Sabado na sa mo, no? Sabado. Abi ko maklaim kung Oh, ari na. But, subong tipiho na gini yan, no? Makitaan mo na gini. Ang 5,000 pesos kay ihatag na ninamon sa iyo. Ready na? Ready na. Oh, before ko nihatag sa imo, anaya. No? Kung ikaw pa piliyon, kwarta o kung lechon manok? Kwarta! Kwarta gid siya. Kwarta na yan. Siya boboda, no? So, ari na. Amo na nihatag si mong 5,000 pesos nga cash. Anong gusto mabaton? Wala o kung tuo? Ang wala nga kamote. Buligan mo ko isip, So, una nga hatag? 1,000. Ikaduha nga hatag? 2,000. Ikatatlo? 3,000. Ikapat? 4,000. Kag? 5,000 pesos. No? So, Mm. grabe. Pila na nakalitsyon man, no? Kung mabakal? Damo na eh. Damo na. At kuan ka na sina. Tililak na sa kaon itson manok. Mayo ko magpanimaho it's ang imong lawas sige kaon sa itson manok. Kung nagyan bombudan, di mayawan-yawan gini sa Why labot sa lechon manok? Labot na ni sa bombudan mabakal. Pero, anong plano?
Sa 5,000 pesos nga na baton, ma'am? Iba ka, kung isang kinalano na mo, sa sulod pa ni Malay, kag Oo. may balayaran ko subong sa Sinecobel, babayad ko, iba si Botay. Dan ko, ti time engage siya. Tapos baka ako iban purchase para ihulog naman sa next naman nga grand ba si magdaog naman kuluwat. Wow, grabe, no? So, plano, pag ka mag-intra, pag sa mga pa-promo sa bombo. Gay may intra, pag idiluwat, mahulog, pag mo na kay para makabakal naman luwat, pag makadaog naman luwat, madagdag, kaya kung may promo, ang Bombo Radyo. Oh, pero by the way, ma'am, no? Kapila ka man ka-best mag-intra sa mga pa-promo diri sa bombo. Damo na. Pila na? Daw mga kapulo, ako di ko rin magdaog. Wow. Antes kong nakabato niya. Grabe na. Pero o muna kinambal nila, ma'am, basta may tiyaga, may Ilaga. linaka. At least na rin ang imong 5,000 pesos. Sure na no? Imong 5,000 nga pesos nga amo ni, no? Ang imong premyo bilang third prize winner sa aton nga 1 to Panalo Part 20 promo nga grand draw, no? So, ma'am, mensahe mo na lang sa tanan, be, no? Nga sa mga pa-promo sa Bombo, upcoming promos diri sa aton, no? Sa number 1 radio station sa Bacolod, no? Ang Bombo Radio kag mismo ang Star FM. Madamo, salamat sa Bombo Radyo. Kaya nagdaog ko dire sa Grand Road promo sa Bombo Radyo kay Star. Bombo Andro. Makadaog man ka mo dire. Log nyo man dire sa Bombo Radyo. Join ka mo kay dako. Gini ang benefits kang mabulig sa aton sa lalo na subong nga pandemic. Madamo, gid nga salamat. Okay, sige. Basta Radyo! Bombo! Number 1 ang Bombo Radyo! Ba, grabe kami sa Ayun pa ni na, Ma'am. okay na Ano, ginambalan congratulations, Ma'am. Automatic na. Shady Ann. Ma'am Sophie Barla Puos, do, sang Purok Santo Domingo, Barangay Handumanan, Syudad, sang Bacolod. Ngang yan, proof of purchase mong mudan, amo ang Rexona. No? So, aton to nga third prize winner. And next, Bombudan, do excited gini, no? Do ano na gitsa? Hindi na gitsa mapakali diri subong, no? Mapatulong na kita sa aton nga second prize winner. 10,000 na yan. Excited na siya Bombudan, do kiyasan na kinakayasan sa Bombudan. Tari na, no? Ato na nilawago ng ato ning second prize winner nga si Ma'am Rona Villavert sang 22T Cordova Avenue, Barangay 10, Ciudad sang Bacolod. Ang yan nga proof of purchase Bombudan amo ang Silvers 1. Wow, congratulations! Palakpak! Morning. Ma'am, good morning! Kamusta? Okay lang. Okay. Doga ka anxious si Ma'am, no? Way takabalo kung ano ning iyang nabatyagan subong excited, nakulbaan. Ano, Ma'am? Excited ka tama. Excited, way ka man nakulbaan? Way na. Way na kayo na nakulbaan. Oo, pasubong way na. Way na, relax na subong. Oo. Okay, sige, no? So, Ma'am, kamusta? Okay lang. O, ano ganing ato nga trabaho, gani? Bali, wala ko gaubra. Nang may negosyo lang kami May sa Tubangan, sa Corazon Locsin, inasal. Inasal. Pork and chicken barbecue. Okay. Oo. Oh, wow. Dubati ka do damit ang mga inasal. Oo, namit. Dinadaya kay Gapeste ba? Baka may dagay sa ngamon inasal. Sa barangay Ikin. Okay. Oo. Pero ma'am, by the way, ma'am, no? Ano ka na? Nang kasado naman? Wala. Single. Single? Pila ka na gani, ma'am? 41. 41. Bata Grabe pa. ba? Pero if you don't mind, ay mo na yung personal nga rason kung nga why ka pa Oo. Kapamilya. Personal. Oo. Pero sinong upod mo subong sa sulod sa balay? At damo kami ang si nanay ko kaganiba, mga utod. Oo. Okay. So hindi ka magaling maburingan, kaya magaling imo nga mga himata dira sa inyo. Samon balay kami, mga kinablusan. Kinablusan. Pero ma'am, no? May plano ka pa? Wala na. Di ba si Palagya, magabot yung adlaw yung may magpalapit sa imo? At iba tunon eh. Ba! Hindi ba, sa muna nga pagidaron dahil pala 41, no? 41. Di ka may magtalang, may manuktok, be. Di Buksan eh. Wala pa man ging kandaduhan ng ganaan. Bombodan. Singko wala pa man nakandaduhan ng ganaan. Uy, pa man nakandaduhan ng ganaan. Wala pa. Kung nakandaduhan, yabihan eh, no? May ara man lang sang nagakuyat sang yabi. Nga abi. Muna gani, no? Sakto, kid. Di, syempre, kung nakandaduhan, may yabi ginaya. May yabi gidya eh. May ba si atos siyang yabi, ha? Diba si talang na sa Well, okay, ma'am, no? Mayo, gid. So, at least bala,
Bombodan, di ba kita naman subong si Ma'am Rona, no, nga bisan single siya sa edad nga 41 years old but still happy man siya gapon Bombodan. Kag subong ti dubli pag kalipay no? Dubli. Pero ay, by the way, ma'am, before ka magkatay sa imo premyo, kamusta ang Valentine's Day? 0. Bingkong Kadi, pamangkuton pablana. Wala. Wala ka intra. Wala na intra, wala Wala. gid sa nakalabay dito sa may inasalan nyo. Wala, may nagtalang. Wala, Kaya may basi nagtalang. kung matuslukan sa kasalan. Araw-araw. Manaslok ang gali. Sige so ready na ma'am? Ready ka na? Oo. Pila ka nang imo mabaton? 10,000 pesos. 10,000 pesos. Kabalugit si ma'am, no? So, before ko ma'am paghatag ni sang imo ni nga premyo, sang time to sa December 25 during sang Grand Road sa Bombo, sa diin ka bang? Wala ko sa balay kay gabantay kami sang sang order namon sa sagwa. Kay pagpuli namon ang pag-abot ko ang nabatian ng namon ang ginalawag na lang ang 1 million nga nagdaog nga sa Luzon to sa ising ko ahay basi wala na tato. Tapos Oo. ang nagpabalo sa akon sang pagka next day ang amon kapitan si Barangay Kapitan Madiling Diaz nga day nagdaog ka tulo sa bumbo. Ang kapitan pa nag-inform ha. May pagro si kapitan at premium ay. Wala ka kwan kap kay Oo. isa ako sang time na mo damo Kapamati, kami sikap. order. Okay, Sikap yung kapamati. Oo. Ga damo kami order mo ti na kuana namon nga magbukas man sang radyo kay tiga sala-sala kana sang Oo. order that Mag- time. Oh. Ti kaluyan man nga sang time to daw kadamo man sang order ti salamat May lang kay kilala ka ni Kap. Oh, kilala kami ba ni Kap ti sama kami sa iya nga ano da nga every October magkesta kami. Oo. May inasal festival gid kami na iya. Ba- So, Wow. di para sa imo, di ma'am, anong pinakanamit mo da nga inasalda? Ang chicken, ang pork barbecue, halin sa Pork una. Oo. Halin sa Inyo una. ginetiplada? Oo. Halin pa na kay tatay namon, hasta subong. Wow, So, may naman, may trade Naman, secret oo. gid sila. Naman na. Hindi na pwede, may isla, hindi man pwede makapanan. Walang labis, walang kulang. Walang labis, walang kulang. Di mabuinan, di madugangan. Di lang mo daw kulang, hindi lang magkulang. Kaya mga akit, yung mga customer, sir, basta maglain na gani, mama, Abot nila sa sabor mo, no? Oo. Okay, amo ning inasal kay Rona Villabert na eh. Hindi, ang bill nun, yan, iyas ang father ko nga ngalan, kay Rudy. Rudy, ano? Rudy Villabert. Oo, Rudy Villabert. Ano na pangalan? Rudy na. Rudy, ginadang Di, ano gid no? So do kabati man ko da nga do bisan din dadaan, do kadamo gid dadaan nga bakal. Oo. Damo, nga daga bakal, damo pa na daga nagadayo para magbakal. Oo, gabahayop ang iba. Gabahayop ang Di ma'am, subong ti kamustang baklanay dira? Okay na subong lain sang last yang nga daw kabudlay COVID gid mo, no? mo, kabudlay gid. Tapos kinala mo pa magkonsang curfew, Oo. ang tao hindi nakabakal na yun. Iti, boss, alert level 1 na ta. Oo, tikaluyan, ano naman ta, mabalik na ta sa new normal na. No. Sige, no? So, ti ma'am, ready ka na mabaton? Ready, Ang 10,000 pesos? ready na gid ya. Ready na gid? Ako, O, pagsugid si Monica Diaz, Rona, ikaw nagdaog to 10,000 pesos. Tayo nang imo reaksyon na gano'n ka? naglaga ko balik sa balik. Dalagan? Dali lang gid. Nay, mati, nay. For example, meron ni si Cap, ginabalang ka ni Cap, na gano'n, anong reaksyon? Nagdapong ko kasi Oo. kasi kung ano Kap. Nga, nagdaog ka to sa nay, matian mo. Nay, ka nagdaog ko kuno nay mo pagbalik ko sinya dai 10,000 mo daw. Ay 10,000 sige salamat nay. Nako na ni nga bulig. Oh, dako na nga bulig. Sige, ready? Ready na gid sir. Okay, oo. Ay, Ay. kwarta o lechon manok? Korta. Damo wala kami to inasal nga manok sir. Hindi na ito masasano. Ate, sige, ready ah. Unang Bumbo. hatag! 1,000. Kadua! 2,000. Ikatatlo. 3,000. Ikapat! 4,000. Ikalima. 5,000. Padayonon ta? Padayon. Ikanong nga hatag! 6,000. Ikapito! 7,000. Ikawalo! 8,000. Kasyam! 9,000. Kag! 10,000 pesos. pesos. So, ano plano sa 10,000 pesos? Idugang ko ni sa negosyo namon para magdamo pa ilang amon nga inasal. Oh. Tapos damo gid nga salamat sa Bumbo Radyo sa ilang promo. No, okay. Sige. Pag-imbitar mo na lang, ma'am, sa mga listeners nato na nga gusto mo magpasakop kay isa man kamo sa mga inspirasyon nga mag-intra man diri ka magbuhat man sila sa ilaning nga mga entries para sila man magdaog pares man sa inyo. Gina-imbitar ko ang tananda nga kung wala man gid mo mga obrada, ano na lang kamo nang himo makamo entry kay mag-join kamo di sa Bumbo Radyo kay para nang magdaog makamo pareho sa amon. Salamat gid nga madamo.
Okay, sige, no? So, tiba sa radyo. Bombo, number 1 ang Bombo Radyo. Diwata. Abaw, ah. Number 1 ang Bombo Radyo. Dapat masaot-saot, kinaya kay... Para magbakal pag Nalipay mo. Get ready, ah. Number 1 ang Bombo Radyo. Okay, congratulations. Bombo Dan, no? Ato na ba naton nga second prize Bombo winner, Andro. no? Si Mama Rona Bombo Andro. Villavert, Bombo Dan. Yes, Bombo Dan. Pag magsiling ka nung gusto mo, litson manok o kung cash gidya iki kung mga mag-promo ka malang kang i-premium mo litson manok do yung yampak nga promo no. Correct kid. Mungkin Bombo Dan, imagine mo daan niya. Ang Nagpromo muni ka pa imo yan, balor sa kwarta Oh. mabaton mo. Pila na ni ka mga lechon manok ang mabakal mo. Di ba labot sa lechon manok, di ba si lechon baboy pag Tika, isa pa. maswertihan ka. Ang punto sila daw ay naging nakapaminsar sang i-premium kung magluwas sa litson manok. Correct kid. Di mo na bala natin, mamakoton ta lechon baboy no. Ating presyo dahil subong daan, bobodan sa lechon baboy. Kabalo naman kita nga medyo mahal-mahal man subong, no? Kay plus mga nagakalatabo man plus aton rin nga palibot, no? Medyo nagasaka nga aton nga mga panginanglanon bala. Nagasaka man ang presyo sang karne sang baboy. Mismo sa karne sang manok bobodan. So arena, no? Arena kita sa moment of truth na ni Bombodan kung saan pa pala kung sa boxing pati main event na ni. Rin na kita maghatag sa aton nga premyo sa aton nga first prize winner, no? Nga si Miss Shady Ann Sayon. Actually, Bombodan, ang kaina to, mga lamharon na rin Bombodan, pinakalamharon pag rin Bombodan sa ato nga gindahatagan sa premyo subong nga aga. No? Actually, si Miss Shady Ann Sayon, from Purok Agay kay Barangay 2, Syudad sa Bacolod, ang yun nga purchase amo ang R. Lorete. Miss, good morning! Nga rin Bombodan, no? Cute ang aton nga first prize winner, no? So, kamusta? Okay lang. Okay lang. Pilang edad mo gani? 11. 11 years old. So, grade 5. Grade 12. Grade 3. Ha? Grade 3. Okay. Grade 3, no? So, kamusta ang imo ni nga pag-eskwela subong day? Okay lang. Enjoy man sa module? Mm-mm. Kasi iba nga mga kabataan, parehas mo yan, nagalingi ng ulo, mag-obra sa module. Guro. Good. Ikaw may kinabudlayan niya. Layan man. Nabudlayan Isa. ko. Okay, sige, no? So, by the way, no, Arina, isang time to nga paglawag sa imo nga pangalan, nga ikaw ang nagdaog. Sino ang, paano mo nabatian? Sino upod mo sa inyo balay? Si Lula. Si Lula. Si Lula, nagapamati man. Mm-mm. Kaya nang balin Lula mo nga ikaw nalawagan bilang first prize winner na makadaog ka sa 15,000 pesos? Nga bala niya kami nga nagdaog ko sa 15,000. Wow! Anong plano mo sa 15,000? Anon ko sa akong pag-eskwela kaya nun sa negosyo ni Lula. Okay, bulig mo sa negosyo ni Lula. Pila ka mo ka magutod? 3. 3. Si mama kag si papa nag-obra? Waay. Waayar, anan sa sulod man sang balay. Okay. So, excited ka na sa 15,000 pesos nga mabaton? Excited. Excited. Paano ang excited, be? Anong expression sa excited, be? Happy. Happy. At sige, ari na, tag ko na ni sa imo ang imo nga madaugan nga 15,000 pesos nga cash. May isip ta ha? Okay. Mabasic math ta, anay. Let's start. Unang hatag. 1,000. 1,000, ika-2. 2,000. Ika-3. 3,000. Ika-4. 4,000. Ika-5. 5,000. May nabilin pa nga pila? 10,000 pesos pang nabilin. Dugangan ko pag ina, no? So, ika-6. 6,000 na. Ika-7. 7,000. Ika-8. 8,000. Ika-9. 9,000. Kag. Ika-10. 10,000 na. May 5,000 pesos pa nga nabilin. So, para makumplito na naton, para 15,000 pesos tanan. Una nga, isa pagid, ikaw unsi na? 11,000. 11,000. Ka-12. 12,000. 13,000. 14,000. Kag? 15,000. 15,000 pesos. Well, congratulations. No, parang paktanay kay Miss Shady Ann, no? Well, at least sa amo ning edad na swertihan niya gid Bombodan ang aton nga first prize sa aton nga Grand Road sa One to Panalo Part 20 nga makabaton siya sa 15,000 pesos. So, very happy. Sobra ka Sobra lipay. Okay.
May ano na kamo ni Lula, may panglagaw na kamo ni Lula. Okay, sige no. So ano mo na lang ng mensahe mo na lang langga sa mga kabataan na binga paresi mo, binga nag-eskwela man. Naging traman kamo para magdaog man kamo. Para Oo. sakon. Para sa imo. Kag. Eskwela ka mo, Mayo. Mag-eskwela man kamo Oo. mayo. Oo. Okay, sige. Basta radyo. Bombo, number 1 ang Bombo Radyo. Okay, very Yan. good, Mayo. Kay kabalo siya bumbudan sang iyaning kantahon, no? Kay kabalo siya sang tono, which means nagpamati gid sa kaupod sang iyaman nga lula. Bumbudan. Congratulations kay Ma'am Miss Shady Ann Sayon sa Procagay kay Barangay 2, Syudad sang Bacolod, nga ang iya proof of purchase nga R Florete kay nakadaog siya sang 15,000 pesos nga cash, Bumbudan. Okay. So 5,000, 10,000 kag 15,000 pesos nga cash prize ang ginpanghatag na sa tatlo naton ka mga winners. So sila ang malipayon nga tawo subong. Of course ang nag-award malipayon man ni Tita Nawabla do kapagsik gid samtang naghatag sang premyo. Hoy, no, dapat bumudan let's be ano lang no, be happy lang gid no kay kalaway man naguro nga kadadlaw nga permanent taga kinusmod no. Dapat let's be happy kag smiling face kita ano. Para sulod ang, para masulod ang grasya. Oo, ano, kay kalaway man naguro nga kada sugata mo sa kada isa de gakinusmod kita no. So dapat be happy no. So Bombo Dante live diri sa Studio B ni si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Dapat yung mga kaberan ang paghatag na sang premyo sa tatlo ka mga winners sa ginapatigayon nga Grand Draw sa December 25, 2021 sa aton nga 1-2 Panalo Part 20 promo. Isa ang nagbaton sang 5,000 pesos nga cash, isa man ang nagbaton sang 10,000 pesos nga cash, kag isa ang nagbaton sang 15,000 pesos nga cash. Kas ang ginapangatag naton hindi litson manok kay kung pamangkuton mo anong gusto mo kas o kung litson manok kas gidya ginapili 36 minutos manuwa na kaligid sa tagnang alas 10 balik kita sa tumatahom nga drama. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Sa diin ka makadto, apo? Malagaw lang sa suba, Lola. Kaaga pa man sini? May ginabantayan abi ako nga isa ka matahom nga pispis didto la. Kag didto siya nagahulon sa kahoy. Malapit sa suba sa amo sini nga oras. Gusto ko siya nga makita la. Sige. Apang maghalong kagid apo, ha? Oo, Lola. Madali-dali ako. Madali-dali ako subonggid. Ari na ako sa akon payag. Ba? Ang lalaki? Nagabugtaw na siya? Ba? Sino ka? Buligan ko ikaw nga makatindog. Ba? May nabatsyagan ako nga sensasyon sa bilog ko nga lawas. Mapungko ka sa papag? Oo.
Ara na. Nakapungko ka na. Salamat. Hala. Paano galikon? Malain siya nga tawo. Ay, mapalayo ako sa iya. Oh, nga daw nahadlok ka sa akon. Hindi ka magkahadlok. Wala ko sang malain nga buhaton sa imo. Sa baylo, gusto ko gani nga magpasalamat eh. Oh, ha? Eh, mapasalamat sa ano? Oh, nagyuhom siya. Kag hinali lang nga nagkuba-kuba ang dughan ko. Gusto ko nga magpasalamat sa pagbulig mo sa akon. Oh, pagbulig? Wala man ako sang ginhimo. Hindi bala, ikaw ang nagdala sa akon diri sa payag nga ini? Oo. Ginbuligan mo ako sang wala ko sang pangalibutan. Kay nabalaka ako sa imo. Basi kung malabayan ka sa mga mapintas nga sapat. Amo nang ginatumod ko. Ginluwas mo ang kabuhi ko sa kapahamakan. Oh. Agay. Bah, nagabanog ang tiil mo, ho? Kasakit gani. Nabali bala ina? Oo. Nga ano ba lang natabo? Hindi na ako makadumdum. Ano? Ay, kinahanglan nga mabulong ina. Paano? Madali lang. Manguha ko sa mga dahon-dahon sa palibot para nga mabulong inang tiil mo. Kinahanglan mahilot ina ka mabanyusan. Kagwapa sa iya. Kagkabtik maghulag. Makaibalo siya maghimo sang kalayo. Pagi sa pagkiskis ang duha kalaya nga sangas ang kahoy. Ginsunad na niya ang kulon nga may tubig. Sinong ngalan mo? Maris. Maris? Ako naman si Dante. Diri ka bala nag-star? Hindi. Imo ang payag nga ini? Oo. Para sa ano ini? Nga may-ari ka sinidiri. Hungod ko ini nga ginhimo. Para nga may pampaligaran ako sang tion. Kung gusto ko nga mag-isahanon. Kung amo, may mga kaupod ka pa sa doog nga ini? Oo. Si lola ko. Sa din ka mo nag-star dire? Hindi ko mahimo nga isugid sa imo. Kaga. Maakig si lola. Nahadlok siya nga matultulan ko ang balay nila. Nahadlok siya. Kamusta nang pamatsyag mo? Kay nahilot ka na. Kag nahampulan ng banog sang tiil mo. Nag-ayo dayon ang pamatyag ko. Bah, ginatulok niya ako kag nagayuhom. Ay, sige. Mabilin ko na ikaw. Madali lang. Oh, nga Hindi ka lang anay maglakat. Hindi pwede. Basi kun ginapangita na ako ni Lola. Pero... Dira ka na! Madali-dali ako. Para makapalayo ako dayon sa iya. Nga bala mo sining ginabatsyag ko. Kung tulok ko niya ako sa akon mga mata.
Dumay kun ano ako dayon nga mabatsyagan sa lawas ko. Ano ba lang buot silingon sini? Ano? Ano ba lang natabo sa imo? Kaya nga ginahapo ka, Gid. Daw sa may ginapalagyuhan ka? Oh, Lola? Wala Bay, Ote, nakita mo bala ang ginasiling mo nga pisbes? Ha? Ano nga pispis la? Ato ba lang siling mo nga nagahulon sa dako nga kahoy sa higad sang suba? Ay! Oo, Lola. Nakita ko siya. Sige. Magkaon ka na. May pagkaon ako dira nga nahanda sa lamisa. Oo, La. Ari na ako sa lamesa. Mapungko na ako diri sa may pulungkuan. Karon sa tapos panyaga, nagatulog si Lola. Madalikyat naman ako balik dito sa akon payaga. Dalaan ko sang pagkaon si Dante. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatahong magsukong sa itong sugiranon sa itong palatuntunan. Magabisteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Si Mommy at si Washing Machine sa fried. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo
Radyo Bacolod. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayon na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Ano ato? Nga kadalom gid sang ginhawa mo. Ginapaminsar ko lang ang aton anak. Kadugay na gid nga wala siya makapauli diri sa aton. Basi kung masako siya sa iya trabaho. Kay malo ka naman sa ginsudlan niya nga obra. Ara siya sa isa kasikat nga magasin. Naging manunulat siya. Kag puros mga sikat. Kag mga prominente nga mga tao ang ginaatubang niya. Kag gina-interview. Mga kilala sa negosyo, sa sports, sa showbiz, pati mga fashion models, kag mga designers. Puntani. Mapinsaran man niya nga magpauli diri, bisan panalagsa lang. Kay ginahidlaw na gid ako sa aton anak.
problema sa iya. Daw familiar ka sa ako na. Sa diin bala kita nakita ay? Na-interview ko na ikaw last time. Pero, few questions lang. Hindi pareho subo nga medyo madalom. Sige. Dito kita para nga mas komportable. Okay. Si Mike Agassi ang current boyfriend mo, hindi bala? Ano ang feelings niya bayan sa imo career? Ilabi na kay bag-o pa lang siya sa modeling? Well, happy siya para sa akon. Pero of course, may mga misunderstanding man kami kung kaisa. Pero syempre, ginaistoryahan namon inasang maayo. Paano kung ipare siya sa iban nga modelo nga babae nga may sweet sense? Nakahibalo man ako nga bahin pa inasang trabaho niya. Pareho namon nga ginaintindi ang responsibilidad namon sa amon trabaho. Subong gani, may plano naman ang amon manager nga i-team up kami liwat ni James Padilla. Hindi bala. May rumor nga daw kamuman nga duha sang una. How I wish. Pero wala eh. Hindi niya ako type. Nga si Patty ba lang type niya? Grabe siguro ang kalipay ni Patty kung mamatuod ina. Kadugay na sang lagas-lagas niya kay James eh. Pero daw hopeless case siya. Nga aman. May babae na sa kabuhi niya. Anay ka. Kinatulog niya ako. Nakadumdum na ako kung sa diin ko ikaw nakita. Sa first team up na mo ni James, ikaw si Lorena niya? Amo galing nga familiar sa ako ng nawong mo. Anong natabo sa tunga ninyo? Nag-away bala ka mo? Permi ko gani ka mo ginatulog sadto eh. Nagsiling pa gani ako sa kaugalingon ko nga tani. Makakita man ako sang boyfriend ka pareho kay James. Kay he made it a point nga ikaw nagidya. Medyo may crush pa gani ako sa iya sadto eh. Wala man kami nag-away. Nagkita ay kami last time sa isa ka event. Ginpamangkot ko siya. Kung nga hindi niya kaupod ang girlfriend niya. Siling niya, nag-away ka mo ko no?
Base si Pati ang ginatumod niya? Oh, si Pati? Ginaisyuhan na gani niya si James nga agi eh. Kay bisan anong buhato niya, wala siya ginapatulan ni James. Kag nakahibalo ka bala? Kung anong ginhambal ni James? Okay lang ko no, kung mabalita nga agi siya. Hindi lang siya mabutang sa balita, nga nagpatol siya kay Pati. Ano? Kataray sang boyfriend mo? Kag naging sikat siya sa sirkulo sa mga modelo. Kay siya pa lang ang lalaki. Nga wala nagpatol kay Pati. For publicity lang siguro, ina. Ay, hindi. Matuod gina, Lorena. Mabaylo na lang abi kita sang lugar. Ikaw na lang ang mag-interview sa akon. Seryoso ako, Lorena. Nagilty gani ako sang primero. Kaya ang dumdum ko, ako ang rason sang pag-away ninyo nga duha. Kaya naghambal ako sadto, nga daw mo nyeka si James nga diyabi. Nainit abi ako sa iya mo, kaya ginalikawan niya ako permi. Pero, mabuot siya nga tao. Amo bala? Actually, pakadto gani diri subong si James. Dapat, ari na siya sa mga tinion nga ini. Tungod kaupod ko siya sa interview kag pictorial nga ini. Ay, nalipat ako magpamangkot kung okay lang sa imo. Iya ni manager suggestion ini para sa daso namon nga project. Makadto diri si James. Apang wala malang nahinambit ni Ami sa akon? Oh, Lorena? What's wrong? Nga kalapsi sa imo. Kon abi. Daw atakihon ako sang asma ko. Asma? May spare ako nga nebulizer diri. Gusto mo ipakuha ko? Salamat na lang. Pero mas maayo kung mapauli na lang anay ako. Makahalamot ka. Hindi ka gigali makahibalo magbutig, no? Obvious gid nga gusto mo nga likawan si James. Sige ka. Masiling na siya karon nga nahadlo ka sa iya. Kung hindi mo siya gusto nga istoryahon, didmahon mo na lang siya eh. Don't run, girl. Hindi. Inari lang matuod nga naglain ang pamatsyag ko. Hindi na pala magbalibad. Hindi ka magkabalaka. Madali man lang ang amon pictorial eh. Amo na lang sining buhato naton. Ipadayon na lang naton ang interview ko matapos ang amon pictorial. Magpungko ka lang, anay. Hindi ka man niya siguro pagsapakon Kay medyo suplado man nga daan. Wala nagatulok si iban nga babayi. Amo na siguro nga doon na umul-umul gid si Pati sa iya. Wala siya ginasapak ni James. Gani nga ginaway niya ini. Vinny, thanks gid ha. Smile man abi Hindi ka magkabalaka Magulang nga lalaki ang pagkabig ko sa iya. Kaya hindi ako interesado sa iya. Ay ho, gali. Ano galing gusto mo nga ihambal ko sa iya?
Wala. Wala ako sang gusto nga ihambal. Kagun mahimo, hindi na lang pag-ihinambit sa iya nga ari ako diri. Sigurado ka? Oo. Okay. Gusto kong ihambal ko sa iya nga magbalik na siya sa akon. Kay na-miss ko na siya. Diri ako nagpwesto sa sofa nga nalipdan sa mga indoor plants. Kag mapakuno-kuno ako nga nagabasa sa magazine. Kalain sa pamatya ko. Hi, James. Hi, Bossing. Ari na siya. Okay, final instructions. James, magtulog ka kay Vinny. Kag ikaw naman, Vinny, magtulog ka sa malayo. Kag paminsaron mo, James, nga si Vinny ang long-lost love mo. Diri siya dapat sa wala ko. Para left profile ko ang magwa. Okay. Kaayoon kong pagpungko para makita si James nga hindi niya ako matalupangdan. Kalayo na gid sa nga hitsura subong. Wala man lang gani siya nagniwang. Wala pala siya nahidlaw sa akon. Nakasaho na siya nga magmodelo ba? My God, James! Ano ka ba na? Nagasunod ka matuod sa instructions, pero kulang ang projections mo. Paminsan na pala si Lorena? Nakita kong reaksyon ni James. Daw puno sang kasubok kag kahidlaw. Order! That's great! Kinakahidlawan ako ni James. Hala! Nalipat ako. Ay! Nga nagtindog ko yaman. Hala! Nagtabuay ang amon panulok ni James. James! Tolok sa kamera! Ato. Nag-focus na siya sa kamera. Mahalin ako diri. Pamangkot ako sa maid, kundi ng CR. Old flame has to die. No more tears to cry.
Mga abyan, sundagid ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Nor shady cypress tree, be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin,
nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Ano abi kon sa pilakadlaw? Makilala mo kag mahibalan mo nga buhi ang imo amay. Wala na ako sang kinanglan siya. Bangod wala man siya sa amon luyo sang ako ni Loy. Sanggin kinanglan namon siya. Nabuhi kami sang ako ni Loy. Bisan pangapigado lang kami. Pero nga nakapamangkot ka sa na, Sherwin. Wala. Nagsulod lang inasa akong kaisipan. Pasikondre ka lang mapatay sa sulod sang presuan, Sherwin. Nga nakasiling kasi na. Malala nang balatian mo eh. Kang madugay pa nga mag-abot ang kadlawan sang presidente. Ginpasalig ako sang warden. Basta hatagan ko lang siya sang kwarta. Hindi na makaluwas ang kwarta mo. Nga, sisis ko. Kagang iya kahupod, may mo sang rayot. Sunugon nilang prisuhan. Mapugas sila. Kagibilin ng mga tao nga kontra sa ila. Kag kita ina. Ano? Oo. Ako, unahan ko sila sa pagbalagyo. Luwason kong kaugalingon ko. Subong palangadaan. Ayhan, mapunggan pa sila kung makahibalo ang warden. Hindi ka na magandom sa pagbuhat sina. Ginabantayan nila kita. Apang ikaw, sa ano ka makapalagyo dire? May naibalan ako nga pagi. Michael, dala ako sa imo pagpalagyo. Maupod ako sa imo pagpalagyo. Sa kaimtangan mo ngayon na, upang ka lang sa akon. Kinahanglan mong bulig ko. Kung makagwa ka na, Michael. Madamo ako sang kwarta. Kinahanglan mo ako sa imo pag-o nga kabuhi. Okay. Mag-upod ka sa akon kung gusto mo. Apang maganda ka, ha? Buhaton na to ng pagpalagyo sa labing madali nga panahon. Salamat, Michael. Madamo nga salamat. Ano ay ang naisipan ni Michael nga pagi? Agod nga makagwa kami dire. May kwarta ako. Apang hindi ko man mahulag. Bangod nga madamo ako sang kaaway.
Ginabantayan nila ako. At hado lang sila. Bangod ara si Michael nga nagapatunga. Kinahanglan niya makagwa ako nga buhi diri. Kag dito, ihambal ko kay Michael nga ako ang iya tunay nga amay. Siya ang amon anak ni Marta. Ang babae nga ginhigugma ko. Apang ginpapatay ko. Bangod nga nagapati ako nga may iban siya nga lalaki. May iban siya nga lalaki sa iya kabuhi. Marta, batawara ako. Mabawi ako sa aton anak. Kay Michael. Kinahanglan gid nga makagwa ako. Magwa ako nga buhi. Joy koy, karon sa gabi, malagyo ako. Kaupo di Sherwin. Si Sherwin? Base kung siya lang makaupang sa pagpalagyo mo. Hindi, Joy. Kinanglan nga maplano kita. Tubtob nga makapalagyo kami. Uti, nano oras ka mo malagyo? Karon sa gabi, Joy. Ulaton ko na lang nga makatapos sa paglibot ang mga gwardya. Nagmasulod kami dito sa hulot. Ang ginambutangan sa mga gamit para sa pagtinlo sang kasilyas. Sige. Kuhaon ko na lang daan ang pila ka pidaso sa hadublak sa sulod sa akong balay. Sa sina, ang buhaton ninyo ang magsuhot na lang sa buho. Agud nga makalapos ka mo sa akon balay. Kagalin dito, mahimo na ka mo makapalagyo sa gwa. Ako nang bahala nga magbalik sa mga halublaks sa iya kinaandan itaguay. Salamat, Gidjoy. Makitay gihapon kita sa gwa. Kagbayaran kong utang ko nga kabalaslan sa imo, Joy. Ay, hindi lang anay ina pagpanumduma. Ang importante nga makagwa ka mo sa prisuhan ni Sherwin. Pero, Michael, mabudlayan ka kung kaupon mo pa siya. Nano, pasaanon mo pala siya. Hindi ko siya mabilin, Joy. Madamo pa ko sang gusto nga mahibalan sa iya. Ate, kinahanglan nga maghanda na kamo nga daan. Mahulat ako sa akon balay sa likod sang pader. Ihanda ko ng daan ng alagyan. Ang buhato ninyo, maglusot na lang kamo dito kag magpalagyo. Oo, Joy. Natandaan ko ang tanan nga ginapanghambal mo sa akon. Sige. Sige. Baw, kabay lang kung tani nga wala sang haso nining mga plano ninyo. Tingwaon ko, Joy. Tingwaon ko. Oh, sige. Good luck. Good luck na lang sa atong itatlo. Wala ng gwardya. Tapos nang iyang pagpangusisa sa tanan nga karsel. Karon na. Mali na kami ni Sherwin. Nagabantay siya sa akon sa iya karsel. Kung makita niya ako nga maglabay na, masunod siya sa akon. Kung mapadulong kami sa kwarto nga sa diin, buslot na nga daan ang alagyan
Pakadto sa balay ni Chuy Ikoy nga nagatapik sa pader. Tagmadamo ako sa dalang granada sa akong bulsa. Para ng sulodlan sa mga gamit para sa pagpaninlos ng kasilyas. Masulod ako dira. Ara na. Ari na ako. Ari na ako, Michael. Mayo. Din ang alagyan naton. Arang buho. Ginkuhaan nga daan ni Chuy Ikoy isang lipon. Ikaw ang una nga magsulod dira. Dito ka malusot sa balay ni Chuy Ikoy. Nga nagkatapik sa may pader. Ate, oo. Sige na. Magsuot ka na. Dasiga na. Masunod ako sa imo. Oo, Michael, oo. Ato na si Sherwin. Ato na siya. Masuhot man ako. Ari na ka mo. Tete, kahapos lang, no? Dali. Magaling ka mo dayon. Kay itakop ko na liwat ang dingding. Sige na, lakad na ka mo. Sherwin, dali na. Magsunod ka sa akon. Magpatupong ka sa dulom. Madiretso kita sa kakugnan. Oo, Michael. Ato na siya. Kinanglan, Manilag anay ako sa Mayo. Kay basi ko nasundan kami. Sisko, natukiban sang gwardya nga wala na si Sirwin kag si Michael sila silda. Ano? Diyan sila. Nagpuga ko no sila. Hindi na mahimo. Kinaglamadakpan sila. Hindi ako magpasugot na madula sila, hindi ako makabalos. Hindi ina mahimo. Ato na. Nagpasirin ang mga pulis. Ati, ato na, ginasunod na sila. Nakakita ko sa masanag na suga sa unan. Mga pulis ina, nagbutang sila sa checkpoint. Ginbutangan nila sa checkpoint ang lugar nga mahimo naton nga maagyan sa pagpalagyo. Ano karon ang buhaton mo, Michael? Magdulog ka, anay. Manilag, anay kita. Kag hindi ka magsagad sa ngambal. Nagapaminsar ako sa maayo naton nga buhaton. Oh, Michael. Oh, shit. Natukiban tayo ng aton paghalin? Gindubol cross black kita ni Chuy Ikoy? Bah? Hindi. Ido. Nagagamit sila sang ido. Agod nga maglagas sa aton. Ano? Malain ni. Wala na kita sang palagyuan sini. Ano karon ang buhaton naton, Michael? Ubahon ko nga akong bayo. Nga. Patalangon kong mga ido ngayon na. Madali kita matultulan kung makapanimaho ang mga ido sa aton bayo. Ari na. Nauba ko ng bayo ko. Ihaboy ko ini sa bahin nga to. Ato na. Karon, matagan kita sang kahigayunan nga makapalagyo na. Nagtupa sa malayo ang akong bayo. Sirwen, dali na. Dalagan. Madungan kita sa pagdalagan. Oo! Karon na!
Kalain sang pamatyag ko. Hindi ako makaginhawa sang maayo. Bah, ato na. Ginataghol na sang ido. Nagpakanto sila sa malayo. Salamat. Napatalang na to sila. Napatalang ko sila. Bah, Sherwin? Hindi. Sherwin! Natumba siya. Nagas sakit ang tugan ko, Michael. Kagdaw sa hindi na ako makaginhawa. Ah! I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batilwan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!